Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio! Las 5:09, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon naman. Good afternoon, Bacolod, Pungsod, Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition, pit sa 8 kita sa bulan sang September tuwig 2021. Naghuyang-huyang gidman ang puwarsa ni Bagyo Julina. Pero ining si Julina wala pa makagwa sa Philippine Area of Responsibility Konpar. Si Bagyo Kiko wagid naghulat-hulat sumunod na sa Pilipinas. Subong ara nagawas-was pakadto sa bagat na nakatundan sa Philippine Sea. Wala pa naman sa tropical cyclone o wind signal. Naging batak sa pila ka mga lugar sa Pilipinas pagod sa Bagyo Kiko. Bangod ang siling sa pag-asa, ang tropical cyclone na wind signal. Ang babalaan lamang kung may aragid man. Kung may aragid man nga ibatak nga wind signal, una dito ni sa probinsya sa northern Luzon. Nga may ara sa mataas nga wind signal levels. Manbalaan sa pag-asa mo kung diyan nga lugar, ang dako nga posibilidad may ara sang wind signals. Mabalaan ini mga ka-aksyon kung hindi sa mga gabi, mabalaan buwas aga. Kaya mo niya, tika-tika lamang kita. Importante nga inyo pandaron ang isa nga pagka-mabinantayanon. Mas maayaw nga naka-alerto sang sa pawala porson na lang. Pawala effect na lamang. Kasi kibot ka mo bla, may nagtupa na sa inyo sila nga ulo. Kung hindi atop sang balay, kasi kung panapanagid sang puluyan. Kabagod man nga ti hinanot lupad sang bagyo, mao kabay pa nga ipahilayo lamang kita. Kita tanan sa naman nga peligro sining duha ka mga bagyo nga nagsulo sa pungsod sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa gihapon, mabulo bagyohon nga hapon sa inyo sa nga tanan. Di pareho man kahapon. Nga tiyempo hindi maayo. Bangod sa sige-sige nga paglaslas sa duwagid ka mga bagyo. Ang bagyo Julina kag bagyo Kiko. Ang bagyo Kiko, nagkakulubaan ho. Kaya may panabagong information nga sumunod sa aton. Subong lamang nga hapon. Ang bagyo Julina, naging bilin nga kahalitan sa pila ka mga lugar diri sa Pilipinas. Pati diri sa Negros Occidental. May araman gintuga nga halit sa pananom sa propiedad. Pinalitan niya. Ang mayo lamang nga balita bangod wa isa sangin bilin. Wa isang report nga napatay sa sining bagyo Julina diri sa Negros Occidental. Sa iban nga mga lugar, tiyan mo pa na nga ito sa ginabantayan. Ang isa pagid sa maayong nga balita mga ka-aksyon, bangod ang mga lugar nga kahapon ginpaidalom sa signal number 1. Kundi na mo to, diri sa aton sa Negros Occidental, mga siyam to, kakasa tatlo, nag-anom na lang kahapon o kagabi. Subong mga ka-aksyon, ang mga lugar nga damlaglangin paidalom sa signal number 1,
ginadula na sang pag-asa. Ang siling sang pag-asa, tropical cyclone na wind signal number 1 in other areas is hereby lifted. Dito sa Maya Oriental, Mindoro, sa Batangas, kag sa Quezon, ang Weather Bureau nagpaandam nga base may matabo balang storm surge sa masunod nga 24 ka oras. Ang storm surge isa ini sa ka-abnormal nga pagsaka sa tubig kag pagbaskog sang balod sa baybayon. Tatlo ini ka mga lugar nga tiara gihapon sa signal number 2 pagod man sang Bagyo Jolina. Inyo ka aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ang mga Pangulong dinalan ato sa nga pagatutukan una kita sa balita lokal. Mao hindi maayo nga balita ni para sa Bacolod. Hindi maayo nga balita. Angot gihapon na rin sa COVID-19. Isa ka nagabusong nga babayi, mga 7 ka bulan na ang pagbusong niya. Wala makapaagi, wala makapabakuna kontra COVID-19. Inigo sang sintomas ang COVID-19, wala makaluwas, napatay bango sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Makapakuba-kubadughan ini nga sahi sang balita mo. Ang impormasyon mga ka-aksyon halin sa public information nga talatapan sa Bacolod. Nagasiling ang pasyente na patay sang Domingo. Apang ini nga hitabo mga ka-aksyon subong lamang adlaw gin report sa nga Bacolod City Emergency Operation Center Task Force, ang EOCTF. Ang resulta sa ginhimo nga papangusisa kag contact tracing investigation report, ang ini nga babayi ang nagbatyag sa nga sintomas. Ang sintomas ginbatyag niya hilanat, ubo, ginpanugnawan siya, nag-askad tutundan niya, kag amo ning sintomas kakalulbaan ho. Nabudlayan siya sa paginhawa, no? Ining hilanat, ubo kag pagpalamugnaw sa lawas, pag-askad sa tutunlan, normal lang ni sa ginatuwag nga flu season. Damo-dabo kita sa nakilala nga amo ni ginabatsyag. Pero kung opdan gani sang budlay ang paginhawa, di na namo. No? Mabutang na sa medyo piligrong lawas mo eh. Budlay ginhawa, isa pagidara katalalupang doon nga sintomas ang COVID-19 kung nagabatsyag kas ni, madulaan ka panabor. Ang pagdula sang panimaho sang wala pa ang COVID-19, normal malang na. Debla sa lawas ang tao kon flu season ay once nga kataruhon ikaw at kung dalon nagkataro mo yakadulaan ka panimaho, debla ay supon ilong mo. Pero kung madulaan ka gani panabor, lain na ang istorya. Budlayan ka ginhawa, lain na ang istorya. Una sa balita, una sa aksyon. Ining sintomas ginbatyag sa nagabusog nga babayi nag-umpisa in Agosto 27. Pero bisa naman na ninabatyagan niya based ini sa ginpatigayon nga contact tracing investigation nagpapangusi sa mga kaakson sa EOC. Bisa naman na ninabatyagan sining babayi nga nagabusong. Why sa magpakonsulta sa doktor? No? Wala mo ang kalabanan sa mga tao? Was nga makabatsyag sang ni mayo sila sa ring lawas. Ginatingwaan na lang nga sa balay nilang mapaayo, no? Ang budlay lamang galing subong ay ang masami naton nga ginabakal sa butika balang ini mga bantog sikat balang brand sang bulong. Was nga hili naton ikaw. Debla may tablitas, may syrup para sa kabataan. Kilala nyo na kung ano na mga bantog na nga brand sa bulong. Ang problema sa mong kay hindi ka nakakita, hindi ka makabakal sa mga butika. Kaya ang siling sa nagabaligya sa butika, nagligad pa na siya ring adlaw,
why stocks, why gin-deliver. Pero nagligad to, may nagutek sa akon. Sili nga, sir, malamong rason sina. Ginatago. Akin, latawan nyo bla. Ginabutang mo sa lang alang ka bo isang tao diya. Amo nang report ka na baton ta, horde nga ginatawag bla. Kay once nga ang negosyante or supplier mag-hoard sa isa ka produkto, ang tinutuyo sina ginatago nila, why nila ang ginapagwa, kay balaan nila nga manugsaka ang presyo. Pagsaka sa presyo, munang pagpagwa nila, di ba? Utok negosyante, no? Kung ginansas la, naman pangita mo bala bulong da sa mga butika bla, inimantog sa nasalenta nga bulong, wagi ka mga bakal daw. Amo nang isa ka hindi mayo nga balita para sa aton di. Balikanta ang istorya sa ring nagabusang nga babaye nga unvaccinated. Bot silingon why kaagi bakuna kontra COVID-19. Napatay sa COVID-19 diri sa Bacolod. Ang iya sa ring bana, amo ni ang nagtinguha nga madalas siya sa pribado nga ospital. Diri sa Bacolod. Matapos, pero nagligad ng walaw kaadlaw, nganto siya sa sintomas. Pagdala sa ospital, mga kaaksyon, gin swab test, normal ni sa ospital eh. Basta ka nagabusong ka, may sa makonsulta ka, swab gig ka na. Gin swab test siya sa RT-PCR, ang resulta positive sa COVID-19. Ang siling sa EOCTF, sadto pa ilan na ginapanawagan sa mga nagabusong nga dapat magpabakuna gid. Magod ini mga nagabusong nga mga tinuga mapostapikan sang anuman nga ginabatsyag sa lawas, high risk sila sa COVID-19. Di simple lang ang mensahe sa nga balita, mga kaaksyon. Dapat kag importante sa mga nagabusong sundon kung ano ang dapat kag ginapanugyan sang mga eksperto sa ikayong lawas. Mas maayong protektado sang sa mga ulihin ang taran. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Executive Order 46 nga nagapalawig sang GCQ with heightened restriction, ang ginatawag nga GCQ HR sa Bacolod. Tubtob ba si Tiambre 30 ginisyo ni Mayor Bing Leonardia. Una sa balita, una sa aksyon. Ang preparasyon sa Negros Occidental para hindi matamaan sa halit nga posible tugahon sa bag-o sumulod nga bagyo, ika-11 nga bagyo sa Pilipinas. So mga tuig 2021 ang ngalan Kiko. Ginasiling nga mangin super typhoon. Kag ang preparasyon di lamang dari sa Negros Occidental, kundi sa bugos nga pungsod, piho ini makaaksyon nga mas pasangkaron kag mas pabakuron pagini. Ini matapos nga ang United States Joint Typhoon Warning Center nag-classify sa saning bagyo Kiko bilang Category 5 Super Typhoon. Kag may 1-minute sustained winds nga nagalabot sa 260 km per ora. Ay, sakit katama ni ho. Kamatian nga sahi sang kagkakululubaan gid mga baning plastada ni. Ngaman, magsiling gani nga super typhoon ang unang nga nagasulos pensar sa mga Filipino, sa mga taong ari diri sa pungsod sa Pilipinas. Amo ang super typhoon Yolanda asang tuig 2013. Dumaamo man sa Yolanda ngaman kay ang Kiko, tikon basihan ta ang kategorya mga kaaksyon, ang Yolanda sa tugen classify man nga Category 5. Naglaslas sa Pilipinas November 8, 2013 as a Category 5 storm. Yung unang himuon ta, ang amuyo kita tanan nga ang natabo sang tuig 2013 nga paghanot sa Yolanda kabay nga hindi na masulit. Ako kapati ko sa kinatawag nga papangamuyo. Bisan pa ginasiling nga ti amo-amo ang ila sa ni kategorya. Sa gihapon, numero 1 nga panagang naton amo ang prayer. Ang prayer, opdan sang kooperasyon, opdan sa pag-alerto, kag opdan sang hindi paghatag sang kumpiyansa.
di mangin complacent la. Dari sa kalibutan, why na sa iban nga pinakabudlay kontrahon kag mapin o sulayon mo, kundi ang trahedya o kon kalamidad. Wala man sang sinuman nga nakabalaw kung anong halit sana, kung anong ibilin nga kalalatan. Di taran-taran kita liwat nga makinopdanay sa pag-isa kag pagbuligay. Kamay pa nga ang bagyo Kiko nga ni, mangin bagyo lang sa nga may ulan, kag hangin nga ang puwersa kasarangan. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:23. Lastara na ilinyada sa mga kandidato sa 2022 nga eleksyon, amat-amat na kakatabo sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Sa Bacolod, ang plasteranay kung sa mga baraha pa, ginabahig pa. Way pa ko sa mga hampang pusoybla. Hindi mo anay pag-ipakita, kag ipe-down, ay ginabahig pa. Pero sa ibang nga lugar sa Negros Occidental, kompleto na ho. Una sa hugada, ang sunod sang Cadiz. Si incumbent Mayor Bading Escalante nagpresentar na sa SNE kompleto, kompleto. Wala sang kulang, wala man sang sobra, kompleto nga slate. Alin sa pagka-alkalde, papanaog sa mga konsihal para sa May 9, 2022 nga piniliay. Ang listahan ginpakita kay Governor Bong Lacson ag Vice Governor Jeffrey Ferrer sa isa ka pagsinapol sa isa ka bantog nga kanaan sa sunod sa Talisay nagligan nga Lunes. Ang dungan sa papresentar sa listahan among pag-isyo sa local political party in ang United Negros Alliance sa Genovea. Nag-isyo sang Certificate of Nomination and Acceptance ang ginatuwag nga kuna sa mga kandidato nga miyembro sang Yonega. Depende ni sa aton sa nga oras dugay-dugaya. Kay kung may biling kita nga oras live, iwantang nga makuhaan sang dugang sa nga information si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, Vice Admiral Leopoldo Laruya bagong Coast Guard Chief. Kapon may ara sang nagdugang pagid nga recoveries. Grabe pagid to. Milyonas pagid to nga valor sang shabu na recover. Sige na ni posibilidad, no? Resulta na ni sang kay tigin siling to sa mga nagapamuno sang unit la nga naka-recover to sang pulo ka sako nga sabu dito sa mga Zambales. Siling nila may sunod pa, ti mayara gid man, may sunod gid man, no? Kadalagko mga kaaksyon. Kag kadabo nga mga shabu na sulod diri sa pungsod Pilipinas. Presidente Duterte makaduwa ka beses nga mag-public address sa kada semana. Ngagaw. Kabanti, asa na lang sa bulan sang Hunyo si Presidente Duterte mo. Di dapat gid man, no, sa kuod din public address para nga ma-address yan ang reklamo daw nagadamo balang nagasungkod, no, sa Duterte administration. Daw nagamat-amat damo longo haw. Alas 5:26, observation report sa patrol kamusta huntang sunod sa Bacolod. Trafiko, sitwasyon sang tiyempo with action. Aksyon Eden Aboso, basta miyar ko na. Aksyon Eden, mayong hapon, please come in. Good afternoon, Aksyon Marlon. Kag sa tanan natin nga ka-aksyon, happy Wednesday. Kag medyo magalumon, madulom-dulom ang palibot subong Aksyon Marlon sa syudad sa Bacolod. Pero halin na kaina do wala pa man gid siling nga nagtulutalithi or nagtupa-tupa ang ulan. Pero sa iban nga bahin diri sa probinsya sa Negros Occidental, kaina sa Aksyon Maria may mga nabatsyagan nga pagbaskog sang ulan dito sa southern part sa Negros. Pero ti diri sa aton nagtulutalithi pero kagabi do nagulan-ulan Aksyon Mar kag sang kaagahon diri sa syudad sa Bacolod. Ti kabalo naman kita nga wala labot kay Julina Aksyon Mar, may Kiko pagid mo. That's why nga ti kinanlan na maghalong-halong kita kag ti magdalagid sa protection sa lawas kung hindi niyo gusto magpareho sa akon ng inyo siningat hingog. Pero ti okay lang nga Aksyon Mara kay may mga may mga home remedies man kita dira
Kaya importante may panabor ang mga action mar. Importante may panabor, importante may panimaho. Pero diri sa syudad sa Bacolod, importante man na may ara ikaw sang pasensya, especially nasa sining inoras action mar amat-amat naman nga tigpala uli na sang aton sining mga ka-aksyon gikan sa tagsa nila ka mga trabaho ang iban hindi gusto maabtan sang tuman ka traffic labi na gid kung mag-umpisa karon ang pagbubo sang ulan o kanang iba nagahingagaw man kay jutay gamay nga ulan diri sa palibot sa syudad may mga nagabaha-baha nga mga areas. That's why ng iba ng mga lowered ng mga salakyan hindi gusto mag-ubog, hala, hingagaw, pauli para hindi mabtan sa pagbaha. Pero wala tamang ginapangamuyo action mar nga may pila ka mga lugar sa bahin sa Bacolod nga magtaas ang tubig bangod nga kabudlay gid kay amo nang ginabantayan kisa sa aton sining mga ka-aksyon nga sa ila sining mga lugar balang nga masami bahaan action mar. Damo dahil nag-question do ginubra mo na di sa amon ang drainage system butangan man dito dalag ko nga tamburong ano natabo nga nagabaha-baha sa gihapon pero tisbong hindi mo na malikawan kaya nang arami gihapon sa aton sini mga ka-action lang nga pasaway man ginabalik lang sa aton bangod nga ang kuan balasang basura haboy here, haboy there, haboy everywhere nan amo na nang kisa ang panukot action mar no kaga yang iban hindi man ma-blame tanan sa IPM bangod nga ti makita mo man na late at night may mga nagapakolekta na late at night may ara action mar sa mga street cleaners naton nga naga-maintain sa katinlo diri sa syudad sa Bacolod galing kay may iban lang gid nga nagapasaway sa gihapon action mar kadamo sa gihapon bago may ari ta na sugata naga-smoke siya wala nagalakat lang ni sa action mar wala lang COVID kay wala siya face mask wala face shield pero sa utok siguro hindi na siguro matapikan to sa COVID-19 kinaga smoke man siya ang aso-aso alin siya ba siya mo tong abi niya protection do nakibot ako kay do ka nami lang sang wadang ni action mar lakat-lakat resigad sang dalan matimingan to sa kanikaron sa aton siya kapulisan nga nagalibot-libot diri sa palibot sigurado matagaan gito siya sa ticket additional naman sa aton sining mga palaligban sa aton sining mga kapulisan kay kabalo ka action mar diri daan sa palibot sang syudad sa Bacolod subong kadamo sige hapon sang nagalipat-lipat action mar magsuksok bala sang face mask kag face shield kisa recent nga accomplishment report nga ginsahatag sa aton ni Lieutenant Colonel Lester Gileada isang BCPO Chief of Operations Action Mar parehas na ikumparar ba na nagligad ng mga binulan may-ari kita di Action Mar nga pagsaka gyapon sa mga violators sang minimum health and safety protocol tikis abala mo paning palibugan sa aton sining mga kapulisan nga kundi sila bipagtarati kaya gina-detain sila dan kis Action Mar kung gabihan nagid bala especially sa mga curfew man kaya lang ni impon to sila sa mga sa wala pa man nabakunahan o kung sila man wala man nabakunahan basi carriers ng COVID-19 amo pang halinan nga maglapta ang virus sa nasambit nga station pero pasalamat gani Action Mar ang BCPO kaya ginumpisahan na ang pagbakuna sa mga PDLs nila sa pulo gid sa mga police stations kangay sang sa Station 2 Action Mar out of 33 ka mga PDLs may 3 na bakunahan sa Station 5 isa sa siyam ka PDL na bakunahan kag sa Station 7 Action Mar may isa man sa 14 ka mga PDLs ang nabakunahan ara pag Action Mar sa bahin naman iya sang Station 8 may 18 sila ka PDL tanan nabakunahan na kag sa Station 9 Action Mar ang PDL tanan na bakunahan naman ti ambal ni Sir Liada start na ini nga mas mangintampante man Action Mar specialty process after dira sa station may commitment dayon sa BJMP nga mo may isa sa nabudlayan kisa sa ato sini kapulisan nga wala sige-siging ila operation pangod wala butangan sa mga madakpan pero ti kina ambal ni Sir Liada may kasugtanan na sila sa BJMP misang una Action Mar instead of 2 PDLs per month, ginhimo na 50 PDLs per month ang pwede nga ma-commit
sa BJMP tidako kini nga bulig bangon nga ko tan-awon mo Aksyon Mar sa latest nga record sang BCPO daan tungod sa COVID-19 syempre gid pang-adjust ang dapat lang sulod sang ila sini nga prisuhan kangay sang Precision 1 Aksyon Mar 30 lang gid PDL sa ideal capacity sina but due to COVID-19 20 lang dapat pero subong mayara sila 33 ka mga lalaki na PDLs kang may 4 ka babae nga PDL. So 37 tanan. Lapaw pagani Aksyon Mar. Sobra pa sa ideal capacity. Parehas man ni Aksyon Mar sang kuanos sang pinakalala. Dito Station 3, Station 2 kag Station 3. Ang Station 2 Aksyon Mar ang ideal, ang Station 3 ideal capacity pulo. Ang sa new normal, 8 lang dapat. Ito ang ilaya, 14 na. Gusto lulubragid. Ang sa Station 4, pag Aksyon Mar, 15 ang ideal capacity, pulo lang dapat sa new normal. Pero subong may ara sila sang 30 ka PDL. So, amo na ang budlay, Aksyon Mar, subong sa aton sa kapulisan. Sige, tani ang ila sini accomplishments. Galing kikisa. Hindrance ng bala ang pagkuan, ang siyempre unahon ang nilang ikayong lawas sa ila sini nga mga PDLs kaya tayo mapektuhan man sila gyapon nga ara sa mga police station. So muna pangabay sa aton sini nga kapulisan sa aton sini nga mga local officials nga magbuligay lang sa tanan nga oras kasi simple lang gid magsuksok sang face mask kag face shield sa tanan nga oras kag hindi gina pagkalipatan kag dugang pagid subong bahala na mag kabudlay sang dala mo da bit gid sa payong jacket anuman nga protection sa lawas para malikawan nga magtrangkaso nga mag-sip-on o buhilanat. Kaya para sa Aksyon Mar, kaya nabatian ta na gin-interview si Mayor Hauhoko sa Banwa Santo Boso sang Sanokpo Goes Live. Ang mga kakaubos ito sa ila ang paracetamol Aksyon Mar, no? Sa ila dito sa Banwa, tiyo makibot ka wala kaya maliyabot silingon. May mga nag-self-medication, bot silingon, may ara sa gihapon sa mga nag-uluhilanat kung nagabatsyag sa lain pamatsyag. Pero wala or hindi gusto magpa-check up sa doktor, hindi gusto magpa-swab test kay nakulbaan. Going back dito sa syudad sang Bacolod Aksyon Mar, aton sini nga mga jeepney drivers damo kita nakita nga wala na nagapatuman sang dapat 50% seating capacity. Ang iban ara magyapon nila mga baral, ang iban Aksyon Mar dugin ikit-ikit na ang ila sini nga mga plastic barrier. So sa aton sini mga aksyon halong-halong lagi sa tanan nga oras kag mas nami pagid nga paghalong updan man sa pag-inom sang mga makabulig sa aton kangay sang DTX 500 kaya ang DTX 500 na may detox observation report sa ibang balita sa Patrol Aksyon, Ivan Aboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Alas 5:36, ini nga bahin dalaman sa aton sa kaluwan. Okay, sa live stream, Alex Fuentes, arana, listening, kag watching. Salamat kay Jen SOS, Sir Hil Javier, Martin Aliling, Jose Mongcal Torilla, Gamonitor, John Serna. Mayong hapon.
Si Athia K. Mariman, good afternoon. Ging Alib, ari lang ko sa Villamonte. Si Homa Lumina, si Manjo B. Arnijo, mayong hapon. Hil Javier Hambalya watching live from Kuala Lumpur. Keep safe. All right. Ray Baryuga, raman si Moy Sismar Saligan Dumipig. Assalamualaikum, Aksyon Radio Bacolod. Greet lang ko ako nasawa, John Paul Tia. Miss na kita, mua. Pero diba? Sige. Leona Vergara, good PM, continue listening. Rhea May Ladio, mayong hapon. Aron, ganda ng whistle, Hambalya. Emma Alcuela Calstrom, good afternoon. Rex Abener, kabonitor lang ko sa barangay Mambulak, Silesri. Jocelyn, good afternoon. Erwin De Catoria Gonzales. Roland Suwangki, watching from Buena Vista Rizal, Pontevedra. L.A. Amante, monitor lang ko palaka Pulopandan, watching areko sa Kuwait. Ima Kelstrom, ahay kaluoy man sa babayi, nga napatay sa COVID, nagabusong pa kag kaluoy man sang baby. Jerel Gadudo, good, Hambalya. Teresa Pereira, mayong hapon, halong gid kamoderataran kay virus di makita. Ay ambot kiko pata ni ihages na lang na sa Afghanistan, mga terorist hambal ni Teresa Pereira. Kaluoy man mga tao, may virus na may bagyo pa, but God is good. All right, thank you. Basta pray lang, big check, Teresa Pereira. Fernando Lombre, Leo Cotamyao, Dayato Alejandrino Jod Milan, Bobby Horario, tanan sang barangay Mambulak sa Laysri. Tapat lagi handa kasi di basta-basta ang bagyo, Teresa Pereira. Rochelle Fulgencio Susana, monitor na kami sa barangay Malingin, Bagos City. Family Susana. Okay. Bahigid, barahagid, suspense gani, Teresa Pereira. Melvin Peñafiel, alright, 1 million hambal ni Teresa Pereira. Ambot mga tao, tabaran di mag-ubarakay pahapos lang. Evelyn Tumakin, Brosi, E-Corp, watching sa Sipalay City. Okay, dali iya ang kwarta siya bumong kakaluoy mga kabataan. Hambal ni Teresa Pereira. Evelyn ni Pomoseno, mayong hapon, gamonitor, okay. Sige, salamat kid. Jinky Dialag doon, mayong hapon ng Marlon, kag kay Aksyon Eden, kag kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milail Uligo, Michael June Pisison, kag sa Taranga family sa Barangay Pandaron DSB, salamat gid. Araman si Jen SOSSR, good afternoon, Godspeed. Roger Toricarion, araman, nagamonitor. Alright, thank you. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just
City Hall Report. Ang GCQ-HR nga implementation sa Bacolod hasta Setyembre 30, mayara sa nga executive order ginpamanaog si Mayor Bing Leonardia. Report sa Bacolod City Hall with Aksyon Dale sa Las Aksyon Dale. Mayang hapon, please, Kevin. Aksyon, sa buong hapon, formal na nagpagawa si Bacolod Mayor Bing Leonardia sa Executive Order number 46 na ang formally nag-extend or nagapalawig sa GCQHR dito sa Bacolod City. Umpisa sa buong daw September 8 to September 30, 2021, inibasi man sa pagsunod sa desisyon sa National IATF ngay ipaidalom sa GCQHR ang LGU sa among period. Wala action mars ang pagbago sa mga health protocol or mga guidelines nga ginapapanaog ang alkalde sa Bacolod City kung ano ang mga policy hinalikdan nga mga sinimana or binulana. Same sa gihapon, action mar ang curfew 10 p.m. to 4 a.m. Ginadalian ang mga leisure travel between Panay kag Bacolod and ang mas gadaring bawal sa gihapon same man ang mga recreational activities, ang personal care services to 30%, ang mga wakes and religious gatherings to 10% action mar. Dine-in sa mga restaurant 20%, capacity outdoor dining 30%, kag pagbaligya sang makalubog ng limnon from 12 noon to 6 p.m. kag bawal ang mag-inom sa pampubliko nga lugar action mar. Same sa gihapon ang mga policies nga ginapatuman diri sa may syudad sa Bacolod nga so far kung basihan nato ng datos sa Department of Health Region 6, masobra naman sa 1,000 or 1,020 so far ang active cases based sa datos sa tubtub kahapon nga daw September 7, 2021 action mar. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Inang abahin dala sa aton sa kaluwan sang Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to na no time. Kagawon ta, ako ang ato sa ning patrol. Ang balik na report ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eden sa balik na report, please, Kevin. Aksyon Mar, naglambot sa 42,000 pesos kabalor sa ginatuspet sa Cebu. Ang nagkuha sa isa ka street-level individual sa bypass operation sa Silay PNP sa sitio Guaan, Barangay Malari, Sudad sang Silay, sini nga hapon. Ang nagpangin kilala kay Josie Bailon, 44 anyos, kag residente sa nasabit nga lugar. Nagkuha ka Bailon, ang anong tarante heat-filled transparent plastic sachet sa ginatuspet sa Cebu. May bulubad sa bugaton nga 7 ka gramos, kag iban pa nga draga para Fernandez. Si Bailon ang presitoron sa custodial facility sa Silay PNP. Samtang, na-file naman sila nga Operation Mar ang kaso bato kay Arjan Ramos, kinadagpan kagapitan na puntan sa bypass operation sa police station file sa Barangay Takuling kung dinakuha ang masobrang 1 bilyon sa pesos kabalor sa Cebu. Sunod sa kapulisan, yung pasaka ng kaso nga paglabas sa Republic Act 9165 o Endangered Drugs Act of 2002, Section 5, kag 11. Hiblaan, isa ka newly identified drug personality si Ramos, isa ka dance instructor apang natukiban, isa ka bodigero sa illegal nga droga kag kung kita na hibaluan man nga nagabaligya man sa illegal nga droga. Sa sininga panahon, importante man ang ikayang lawas. Agad malikawan ang mabalatyan, dapat epektibo mga food supplement ang kinahanglan. Pag-inom sa Santo Plus Gold, kaya Santo Plus Gold,
Balitaan sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Ida na Boto. Una sa balita na Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga high blood, sa mga diabetic, gina-recommendar natin Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Okay, balikan naman ang ato sining mga nagdugang padala sa mensahe sa live stream si Jen S. Sir. Okay. Roger Torrecarion, good PM na Aksyon Mar, monitor lang ko niya. Hambal ni Rochelle Fulgencio Susana, great ko, Ana Sinoro, nga monitor sa La Carlota, mayang hapon, kag sabana ko nga monitor man, sa Barangay Pandaron DSB, Ray Barioga, halong lang kamuda. Okay, thank you. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide
to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagkamugin ko dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, Edison with Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon ang Defensor. Aksyon reports after Edison magabalik boss. Ibati ay kitaliwat karon sa Aksyon at Patrol. Alas 9 immediate top to alas 11 sang gabi. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!